Maayong adlaw sa inyo, inigugma ko ng mga utod kay Kristo. Ang bulan sa Pebrero, Pro-Life Month. Sa sini nga kaantanan, ang Archdiocese sang Haro sa pagpanguna sang Commission on Family and Life nagaagda sa tanan sa pagsaulog sini nga bulan paagi sa pagpatigayon sang mga buluhaton nga nagatibong sang pagka malahalon kag pagkasagrado sang kabuhi. Ang atong tema, pagdampig sa kabuhi, pagdampig kay Kristo, nagahangkat sa aton nga magpakigbahin sa pag-amlig sang kabuhi, sang mga tanom, kasapatan, dunang manggad, apang labaw sa tanan sang kabuhi sang tao nga ginhimo sa imahin kag larawan sang Dios. Ini ang inyo arsobispo nga nagaagda sa inyo tanan. Selebrahon naton ang kabuhi. Pasulabihon naton ang kabuhi. Kagdampigan naton ang kabuhi.